Nagbayad sang 90,000 pesos bilang piyansa si Anay Senador Bong Revilla Jr. sa kaso nga graft bangod sa ginapatihan nga flood control o kung ghost flood control projects nga nagabalor sang 92.8 million pesos sa Pandi, Bulacan. Apisat sang pagbayad sini hindi sa gihapon sa Revilla makapauli bangod may ginapangatubang pagidini nga kaso nga malversation, isa ka kaso nga mas mabugat kag wala sa nagakigo nga piyansa. Bangod sini magapabilin si Revilla sa Kostriya sang kapulisan sa Quezon City Jail sa payata samtang nagapadayon mang pag-usisa sa iya mga kaso. Madumduman nga nagsungka si Revilla sa Philippine National Police Headquarters sa Camp Crame kagabi kasunod sang pagwa sang warrant of arrest batok sa iya. Nagapatubang ini sa mga kaso nga graft kag malversation ang public funds through falsification of public documents sa Sanigan Bayan 4th kag 3rd Division. Ang mga kasong in-file sa Officer de Ombudsman marapos sa investigasyon sila pagbuligay sa Department of Justice kung sa rin may nakita nga probable cause nga wala sa proyekto nga nahuman bisan nga gindeklarar nga kompleto na o kung natapos na. Hugot man nga ginpanindugan ni Revilla nga inosente ni sa mga akusasyon batok sa iya.